Sa number 10, construction sa Panay-Guimaras Bridge may gamay nga delay. Ginbisita sa tiglikum sang National Economic Development Authority ang site sa Pulupundan kung sa diin magatupa ang taytay nga magaangut sang Negros Occidental sa Guimaras. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga personal man nakikita kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan sa inauguration kahapon sa Regional Office sa Alihis Campus sang Carlos Hilado Memorial State University. Isa man sa ilangan natalakay ang update sa Panay-Guimaras-Negros Bridge. May gamay nga delay sa Panay-Guimaras Bridge bangod nga kinahanglan ang restudy sa detailed engineering design. Kinahanglan ang pagkutkot pagid sa madalong para diri. 75 meters lamang ang sa plano pero ang pagkutkot nagdangat sa 150 meters ang kadalumon. Sa dalagan sa sitwasyon, positibo si Lacson nga mauna man ang construction sa Panay-Guimaras Bridge, madayon man ang construction sa Guimaras-Negros Bridge nga para sa iya sarang matabo sa katapusan sa 2026 o kun sa 2027 na. Sa pihak kabahin, ginsiling ni Balisacan nga dako ang papel sa NEDA sa pag-craft sang nahaunang Regional Development Plan sang NIR. Sunod sa iya, ini ang mga blueprint sa pagtinad. Ini ang magapasiguro nga wala sang komunidad nga mapayaan. Iloilo, Guimaras, siguro mga 6 months after we'll already be the Guimaras Negros. For detailed engineering. Yeah, detailed engineering pa. Would it be within the year? Yes, Robic, because they realize, especially sa Iloilo to Guimaras, they have to, I think, dig deeper. No? From 75 meters to 150 meters. You could imagine the cost also will go up. Pero assurance talaga that it is really a priority project also of the national government. When do you think they'll start the Guimaras to Negros dito? Sa akong gut feel lang, 27 na siguro. Or latter part of 26.